Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Padasigon kong pagpadalagan sa akong salakyan. Ikay na pa ako ginatawagan ni Kati. Late naman ako sa meeting namon sa amon organizer para sa amon kasal. Ako na lang kunong ginahulat sa restaurant nga meetingan ako. Ano abi kay late naman natapos ang meeting ang intambungan ko. Ay, kahiktik tama sang schedule ko. Oh, ba? Si Kati, siya naman ang nagapanawag. Hindi ko na lang siya pagsabto na. Kaya malapit naman lang ako sa restaurant nga hiwatan sang meeting namon. Ay, salamat. Nakaabot na gid man ako. Manaog ako diri sa akong salakyan. Kag pangitao na lang kundi ang lamisa ang ginapungkuan ni Kathy kag sang organizer namon. Hi. Sorry ha. Late naman ako. Ay, okay lang. Magpungko ka diri, oh. So, masugod na kita, sir? Sige. So, suno kay Ma'am Cathy, sa beach hiwaton ang inyo kasal. Gusto ko mabatian ang gusto ninyo nga matabo. Ay. Nga ginawa ka sa madalom. Nagsunggod ka bala kay nalate ako sa meeting? Sorry ha. Nakibalo ka naman nga importante man katama ang ginambala namo ni Mr. Chin. Sorry now. Please. Ginakos mo ako?
abi ko anay ko nagsunggod ka sa akon. Kag nalipay ako, nga ginakos mo ako sa hinali. Buot silingon, hindi ka nakig. Kay ikaw man, abi. Abi ko, anay, hindi ka na mag-abot. Kaya wala ka man permi nagaulot sa mga amusini nga mga meeting. Anay ka gani? Nagsunggod ka ba laki nag-abot ako? Pilyo ka. Oh, nga maakig ka kinag-abot ako? Wala gani ko nagsunggod. Ginag-abot ka. Ginapinsar ko lang nga base sa adlaw sang aton kasal. Malate ka man gihapon. O kung hindi gani, hindi kaya mag-abot. Ano? Ano ka bala? Grabe naman ka-advance ang mga ginapaminsar mo, sweetie, ha? Hindi na matabo. Espesyal ang adlaw ngayon, ha? Kag wala sa may makapugong sa aton. Pangako, hindi na ako malate. O kung hindi mag-abot sa adlaw ngayon, ha? Maabot kita ko. Pangako ina, sweetie. Salamat, sweetie. Saligan ko, ina, ah. Ay, oo, gali. Ang mayo pa siguro, malakat kita buwas sa amon probinsya. Gusto ko nga imbitahon sang personal ang akong mga kapriyentihan. Ilabi na nga akong lola, si Lola Perla. Para nga makatambong man siya sa aton kasal. Kay siya ang nagpadako sa akon. La, bisa ako. Kaluuyan ka sang mahal nga Diyos, Apo. La, siya galing ako nubyaw, si Kathy. Bisa ako, la. Kaluuyan ka sang mahal nga Diyos. Ay, nalipagin ako nga nagpauli ka, Apo. Madugay na nga wala ka makabisita diri sa aton. Pasensya na la, ha. Ano kayo masako ako sa akong obra sa syudad, eh. Kag subong, hindi mahimo nga hindi ako makapauli. Tungod gusto ko nga personal ko kamo nga imbitahon para sa amon palaabuton nga kasal ni Kathy. Amo gali? Nga ahaw, saan o bala ang inyo nga kasal? Naginaabot ang mga paryente ko. Sang nakaibalo sila, nga nagabot kita. Kagrabe ang handa, no? Instant ang pagluto sa mga pagkaon. Feeling ko gani, sweetie. Daw kasal na naton. Tungod sa kadamo sang pagkaon, no? Lain gid ako nari sa probinsya, no? Grabe gid ang handa. O, tradisyon na ina diri. Amo bala? O, kabalo ka. Ang mga tao diri nagakabuhi sa mga pamahiin ukon sa mga disparates. Nagapati kami nga basta madamo sa pagkaon, manginbugana na ang kasal. Pamahiin? Oh, superstitious beliefs. Ay, nagapati gali ka mo sina. Nga matuod bala ina, sweetie? Ay, oo naman, iha. Oh. Be, si Lola niya. Lola Perla? Halin sang una, kag tubtob subong. Wala namon gindula ang ina nga ginapatihan. Halin pa ina sa amon mga katigulangan. Amo gali, Lola. Oo. Ay, oo gali. Abi ko, malakat kita sa banwa. Ay, oo Lola. Mamakal kita sa iban pa nga mga kinanglano naton diri sa sulod sang balay. Mientras nga ari pa kami diri ni Kathy. Ay, kun amo, maupod ako.
Is, inidulog anay! La? Ngagi padulog mong salakyan, la? Hindi na lang kita magpadayon sa paglakat sa banwa. Mabalik kita sa balay. Ha? Nga, la? May nakita ako nga itom nga kuring nga nagtabok sa dalan. Malain nga patimaan ina. Nga kung may itom nga kuring nga nagtabok sa dalan, samtang nagalakat ang salakyan. Kani, mabalik na lang kita. Buwas na lang kita mapabanwa. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kon magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kon may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Hindi ako makahangot. Nga mo na lang sinakadasing magpati kay Ace sa ginahambal ni Lola niya. Wala man sang basihan ang amo nga beliefs. Kagkaina, hinali ako nakabatsyag sang kainit. Apang nagapawala lang ako. Pila ka adlaw na kami diri sa ila probinsya ni Ace. Kag nakilala ko na gid sang lubos si Lola Perla. Kadamo sa ginapanghambal niya nga hindi pwede buhaton. Kag kadamo man sa mga ritual nga ginahambal niya sa amon. Ka-weird. Apang kinahanglan nga batunon ko na lang ini. Tungod ginahigugma ko gid si Ace. Ay, buwas. Mabalik na kami sa syudad. Makaginhawa, nagid man ako sang halog. Sugod sa nagpauli kami ni Cathy halin sa ilan ni Lola Perla. Pero minala ako makakita sang itong makuring sa dalan. Ang cellphone ko. Si Migo Glenn. Siyang nagapanawag ngayon eh. Masugod na siguro ang party sa ila. Malakat na lang ko. Hindi na lang ako magdala sa salakyan. Total, walking distance man lang halin diri sa amon. Pakadto sa ila. Mapauli ka na, Meg? Oh, Meg. May obra ba ako, boss eh. Mapaway naman ako sa temprano Kaya base kon malate ako blao. Ate, sige. Ikaw ang bala. Salamat sa pagkadto, ha? Wala sa problema. Basta ikaw Nagkapasulod na ako sa duty ng eskinita. May itong nga kuring hinali lang nagtabok sa alagyan ko. Hinali ko lang nadumduman ang ginhampa ni Lola Perla. Hindi ko no kinanglan nga magpadayon sa kalatuan kaya may malain nga matabo. Ano naman na? Hinali lang naglibog ang ulo ko. Mapadayon bala ako sa paglakat? Wala man abis ang iban nga alagyan diri padulong sa balay. Kuni ang alagyan ngayon eh. Hindi Pamatodan ko. Ngayon di huso permi ang ginahambal ni Lola. Bisan may jutay ako nga kahadlo ka na batsagan. Mapadayon ako sa paglakat. Mangin alerto na ako. Pananglit. May matabo nga hindi maayos sa akon. Ano to? May nagapangayos ng tabang? Manago ako dire sa likod sa basurahan ngayon eh. Dire. Wala sang suga dire. Wala sang suga sa namtangan ko. Gani hindi ako makita kung magliko ako.
Oh, ba? Hindi. May nakita ko diri sa lamtangan ko. May isa ka lalaki nga ginapulihan sa kasigo. Baka luluoy man ang lalaki nga ina. 3 ka lalaki nga nagapuli sa iya. Magwa ako diri sa ginapanaguan ko. Buligan ko siya. Ba? Ano ina? Oh, Diyos ko. Ang 3 ka lalaki nga nagatindog. Kaya nagapuli sa lalaking ina. Nangin ido. Oh, Diyos ko. Hala. Ito mga demonyo sila. Nga ginapanitan sang buhi ang among lalaki. Kagara. Wala na nagatingog ang lalaki. Patay na siya. Makita gid. Nga daw gutom sila sa unod. Hindi ako magaling dili sa ginapanaguan ko. Mintas nga hindi pa maubos ang 3 ka idong ina sa pagkaon ng lawas sa lalaki. Ulaton ko nga makahalan sila. Kagamong pagkwadre sa ginapanaguan ko. Karon ako naghinulsol sa ginbuhat ko. Gusto gigiling silang ni Lola Perla sa madason. Hindi na gid ako magpadayon sa paglakat. Kung may magtabok nga itong makuring sa akong alagyan. Buwas na ang kasal namo ni Cathy. Kagiwato nini sa isa ka resort malapit ng diri sa amon. Nagasakot ang ginabatsyag ko nga kakulba kag excitement. Mahimos na ako. Makadto ako sa resort sa diin. May cottage kami ang ginkuha para tinira namon. Agod mangin mahapos na lang para sa amon ang tanan pagkaaga. Naplastar ko na nga akong mga gamit. Ba? Hala? Ang sapatos kong suluksukon, boss? Nalimtan ko sa balay? Ay, nano ni. Wala ko sa may mahimo kundi ang balikon ini. Subunggid. Mapauli ako. Madulong lang palibot. Kag may malabayan ako ng mga kahilamunan. Oh, hindi. Saunan? May itong makuring nga nagabalawag sa dalan? Padulugon kong salakyan. Oh, wala siya naghalin siya namtangan. Kag ginatulok niya ako. Nga kasubong bala nga daw kauno niya ako nga buhi. Kapula katama sang iya mga mata. Ang maayo pa, maatras lang ako. Mabalik lang ako sa akong unit. Karoon lang ako mabalik dire. Paligaron ko anay ang mga tinion. Isa na ka oras na ang nakaligad. Sugod sa nagbalik ako dire sa unit ko. Gustuhan na ini nga mabalik sa resort. Sigurado nga wala nang itong makuring sa dalan. Malakat ako subunggid. Hindi ako mahimo magsala. Ang kuring? Siya ina. Ara gyapon siya sa tunga sang dalan. Padulugon kong salakyan ko. Ang akong armas. Kuhaon ko. Kag magwa ako diri sa salakyan. Aning armas ko. Karon manaog na ako diri sa salakyan. Palapitan ko siya. Ang animal. Wala sige po nagpakita ng kahadlok sa akon. Wala lang siya gani magdalagan kag magpanago sa kilamunan.
Kagara, dumay handom pa siya ng magbato sa akon. Nagtindog siya. Kag lumasugata siya sa akon, tiruhon ko siya. Ara, naigo ko sa tiyan, kag natumba siya. Ang kuring? Maabti ka nagtindog? Ato! Nagdalagan siya pasulod sa kilamunan. Kado sa wala lang siya maigo sang bala. Tuntok ka nga kuring ka. Hindi mo ako mapunggan sa kasal ko. Kuring ka lang. Ara, wala na siya nagpakita liwat. Siguro, ginbatsyag niyang pilas niya. Mapatay ka na lang diri sa sulod sang kailamunan nga tuntok ka. Babalik na ako sa salakyan. Kag magpadulong sa resort. Nakaabot na gid man ako diri sa resort. Manawag ako diri sa salakyan ko. Nagaginuwa ng mga tao? Ani ka? Mga partido sila ni Kati ha? Kag-araw man ang mga paryente ko? Ano ba na natabo? Mapalapit ako sa ila. Ano ba na natabo? Ha? Anong natabo? Kati! Ano ba na natabo sa iya? Ha? Oh, Diyos ko! Si Kati? Nagahigda sa kama? Kag puno sang dugo. Hakwaton ko siya. Dalon ko siya sa ospital. Meg, kamusta si Kati? Luwas na siya sa lisan doktor, Meg. Kung mo, hindi madayon ang inyo kasal, buwas? Gusto ka? Pwede na lang Ipadayon ang inyo kasal kung mag-ayaw na siya Oo, matuhod, Meg. Sige, Meg. Magigambal ako sa doktor. Salamat gid sa pagbulig niyo sa ako na. Kagamuman sa kay Kati. Bisan mag-ayo na si Kati. Wala sang kasal nga matabo. Tugod sa natukiban ko sa pagkatao niya. Kasi hindi ako makapati. Apag ang bala nga nakuha sa lawas niya. Paragid sang bala sa akong armas. Nga ginigo ko sang tiyan sa mga kuring. Ang igo sang bala sa tiyan ng kuring. Paragid sang igo sa tiyan ni Kati. Kagtungod sila. Nadulahan ako sang gana sa iya. Hindi matabo nga magpakasal ako sa isa kaswang. Hindi! Magabiang, dili natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo!